oath-taking sa mga bag-o nga manunudlo ginsumalang sa nga reklamo tungod sang malaba nga pila. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Nagaantos sa tuman kalaba nga pilahay, ginabalhas kag nainitan ang ginabulubanta 5,000 ka mga bag-o nga mga manunudlo antes makasulod sa Iloilo Convention Center kag formal nga makasumpa bilang full-fledged nga maestro kag maestra. Pila sa ila aga pa lang nagpadulong na sa venue nga gin-schedule sang Professional Regulation Commission. Apang napasawa ng kalabanan nga makasulod gilayon bangod wala sang sistema kag halos hindi maakomodar ang tanan. Antos gid kami tanan ay wala ko naguna-una nga amo ni gali ang matabo subong balakaw. Syempre wala man kami amo ni gali kadamo ang nakapasar. Pila sa ila ginalingaw na lang ang kaugalingon kag imbes nga magsentro sa hindi manami nga eksperyensya, mas ginhatagan na lang sang atensyon ang madugay na nila nga ginahulat-hulat nga tinion. I'm happy kay syempre na-achieve na naman nga goals in life. Medyo kainit lang gamay pero okay man na kay syempre first time kay maglakad sa Iloilo kag medyo ka-okay bilas ang lugar. Giniklaro naman sang PRC nga 3 ka semana antes matabo ang oath-taking ceremony ginpahanumduman na ang mga oath-takers sa sistema nga matabo sa adlaw sang ceremony. In the first place, these oath-takers initially are informed upon their purchase of tickets nga they will be accommodated on this session or on the next session or on the third session because they were informed as to the time nga ma-report sila dito sa venue. Ginaako naman sang PRC nga mayara sang gamay nga hindi pagilintindihanay sa bahin sang mga nagapila kag mga in charge sa pagpasulod sa Iloilo Convention Center. May mga miscommunication ng puro between the oath-takers and the personnel sang dito sa ICON siguro nga wala sila dayon ma-accommodate sa muna nga time but initially kabaluto sila sang ilang schedule. Ang schedule nila kabalo sila. Kalabanan sa mga nagsumpa ang naghalalin pa sa malayo nga lugar sa riyon, pangabay sang halos tanan sa masunod kuntani, butangan sang sistema agud hindi maatrasar ang programa. Upod kay Hans Desierto. Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.